Coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix. Kamay nga na-detoxify sa lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix. Ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify. Namuling pampaniwang kay dudong at kay inday. DTX Coffee Mix lawas na tinuan. Diabetes, likawan. O magkape na ta. DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka ba? K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kami, wala pagyapon. Pero kay Samo niya, kay di, imbes kamunikan kami tala eh, mauyan pa kami tala ni Captain. Itong gay na giniya nga, wala pa na kayong dala na mundi, doon namin na lang yung taramnan para mapuslay. Inina ang tion nga ipalabot sa kahanginan, mga reklamo nga dapat pamatian, mga problema nga dapat solusyonan. Ireklamo mo sa K5! Pagpangabuso ay ginapaboran nga mga opisyalis ng gobyerno, ginatapakan nga mga kinamatarong sang tagsa ka mga individual, mga sektor nga nagasinggitan sang patas nga pagtratar, aton ipalabot sa nakatungda kag diskusyonan sa kahanginan. Diri lang sa Ireklamo mo sa K5! Balita kag reklamo. Ireklamo mo sa K5!
Suki sa kahanginan, mga supporters kag pinalangga namon nga nagpalamati. Salamat sa inyo wala untat nga suporta sa pagpamati sa kampyon nga istasyon. Sa Iloilo, padayon kita nga magapangalagad sang tampad nga serbisyo publiko, magadulong sang mga balita kag impormasyon nga wala sang may ginaapinan, serbisyo nga matuod gid lamang. Ini si K5 Ray Espeja Umalay sa Iloilo K5 News FM. Pag may tisi para aron mo aptika, pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina, pag may tisi mo para tuna o ipig-ibo pa, tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas abtik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, alas 7:14 na sangaga. Ining oras mga ka-K5 kinadurugid sang kaluan sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Good morning! Happy Sunday! Kumusta na? Good morning na Luzon, Visayas, Mindanao, sa isla sa Baray kag Negros Occidental, sa mga pinalangga naton sa bito ka mga distrito sa syudad kag 48 ka mga kabanuanan sa probinsya sang Iloilo. Sa aton yung mga KISS o kon K5 Iloilo Solid Supporters, Taxi, WBTC Patrollers, K5 International Fans Club, sa aton nga listeners, ka-viewers abroad, mga jeepney, tricycle, e-bike drivers, siyempre sa aton nga merkado publiko, karagabarigya o tanog ga isda, barok kag baboy, kag sa din mga kutubarabutan sa aton nga pagwaragwag, subong adlaw, sa Domingo, Setyembre 29, sa programa nga ereklamo mo sa K5. Sa karon ako inyong alagad, K5 Aaron Refollo. Welcome na mga ka-K5, kay ato naman nga pagkadiskusyonan ang makakalatol sa ulong nga mga reklamo, isyo, mga pasaway sa palibot ka mga balita lokal, nasyonal kag internasyonal. Okay mga ka-K5, subukan Dr. San Domingo, kadasig lang sa mga inadlaw naton. Wala kita kabalo, no? Doon sa nagligad lang, kalayo pa sa Bermans, subaw tipila na lang ka mga binulan, no? Kaga mag-Disyembre na mga ka-K5. Dapat so subong adlaw, magapasalamat kita sa mahal nga makaako, sa mahal nga Ginoo, sa mga grasyado adlaw nga ginatag niya sa aton, no? Sa mga tion nga wala niya kita ginpabayan, sa antig kulutom, krisis nga nagyan naton sa aton nga kabuhi mga ka-K5. So dapat subong nga Domingo nga adlaw magsimba kita mga muyo, no, sa mga mahal naton nga makako, konsako kadra ti pwede ka makapangamuyo sa inyo tagsa ka mga balay mga ka-K5. So sa mga maning oras baka namit gini mga ka-K5 mga pe sa DTX Coffee Mix. Ang kape nga DTX Coffee Mix mga ka-K5. Sarang ni siya no nga nagapa-sexy sa ibo, no, nagapa-burn sa mga fats, kag isa pa nagapa-detoxify sang toxin sa imong lawas mga ka-K5. No, nagapadalhay ba sa pagpabuhin gani manginom ka na gani sang DTX Coffee Mix, nakakape ka na, naka-detox ka pa. Mabakal mo rin siya mga ka-K5 sa may Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Bill Uy. Kag isa pa sa ano ba mga barita dasig ba nga mga barati ano ni, no, dasig takyon sa Gubo, sipon trangkaso ba mga ka-K5, no, kay ti ang subong nga tiyempo nga daan uso tingkululan dingge, no, inom ka mo sang Mighty C, ang alkaline base nga vitamin C mga ka-K5, sarang na siyang karga pabaskog sa aton nga immune system, sarang man siyang karga pa
hilway sa aton, no, sa mga posibleng kabaratian nga maangkon sa aton nga lawas mga ka-K5. Okay, antes kita nga kuha sa aton yung situation na report mga ka-K5. Magkatamyaw kita na sa aton yung mga live viewers, sir, gatutok sa aton. Okay, di na aton live day. Okay, sa mga K5 ta. No. Sa mga taga-area dara sa Molo, hilabita sa Baya Barangay Katrigvad Molo, nagatutok sa aton Subong. Good morning sa inyo. Subong kay T Market Day dira, mga K5, no? Check tang live. Okay, delegate. Mga K5, okay, hindi pa kalipat dong mag-like, comment, share sa aton nga live, mga K5. Agod nga ti mga updated kamo sa mga sa mga balita nga gina-post naton diri sa aton official Facebook page among K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Mga ka-K5. Good morning kay kay Maria Lorna Galvez. Good morning, no? Kay Ma'am Anali Bahadir nagatutok man sa aton. Kay Ricardo Vesperas nagatutok pa na unang aga, bro. Aaron, shout out. Okay, sir. Good morning sa imo dra, no? Kay Ma'am Maricel Barulo Kasiple. Kay Danny Labrador katutok sa aton, kay Sir J. Cordobada standby na, kay Sir kay Ma'am Special katutok man sa aton, kay Ma'am okay, kay Ma'am Lirich Pilotelio Lapatig Branya katutok man sa aton, kay Ma'am Rosmic Branya Talaron, no, nga dala sa Wasang Pongsod, kay Ma'am Lirich kay isa, no, sa listeners naton sa Pongsod sang Singapore katutok man sa aton. Good morning. No, kay Boss Florentino nagatutok tra sa may Molo Kapihan, nakakapi-kapi karon sa DTX Coffee Mix, mga ka-K5. Sanday mga listeners naton sa may Barangay Kasing-Kasi Molo, sikap kapitan si Mama gaya na lipat kasi kapitan. Good morning, no, sa mga listeners naton sa Kasing-Kasi Molo. Kay mga listeners tan sa Barangay San Pedro Molo, mga ka-K5 nagatutok man sa aton perme. Kag sa listeners naman ra no sa Ipeng sa Colomer, akong tinapayan ra sa may area sa Molo, dira sa may MH Del Pilar Street, nagatutok sa aton nagabong kitong nga speaker, mga ka-K5. Kay Lola Maring sa dira sa Molo, dira nagatutok. Good morning sa inyo. Okay, ginatamyaw taman si John Paul Isobio Manaay nagatutok sa aton, mga ka-K5, no? Amalya sila watching from live, okay, live from Tansa Cavite. Belated happy birthday sa langga gre sa gakon, no? Nga landa sa akon nga amiga kay Badari Navarro Palek. Okay, regards ta kato mama, no? Kaya Sir Balan sa Kalaoy, Archie nagatutok sa aton, kay Manuel Solero Bilan, no? Good morning Sir Aaron, God bless always from Cali, Dumangas. Okay, this time mga ka-K5, kuha naton ang situation report, mga ka-K5 na kopodra sa katon ng K5 News Patrol. Kay K5 Karin Badilla, mga ka-K5, check ta paripot kay Tinubing Gadlaw, check ta daranon ta, check ta magadalan ta kung may mga buhok pa tugadra sa pagka mga guba ka daran naton, check ta palibot ta kung kamusta, mga ka-K5. Okay, mga K5 Karen, no? Para sa situational report kay K5 Karen, standby. News FM Live Report. Ka-K5 Aaron, sa Subong live kita diri no sa may distrito sang La Paz. Akong sa din makitaan sa aton yang live video sa Subong as of 7:21 AM ka-K5 Aaron nga nagato pa ang pagpanalithi diri sa may porsyon sang distrito sang La Paz, ka-K5 Aaron, no? Pero sa aton nga pag-observe diri sa kahawaan man naton, hindi siling amo na bala ka galom unlike to sang tinalikdan nga inadlaw nga nakuha man sang aton nga news team, especially dito sa bahin sang Mandurriao nga tuman kadamol kag itom gid no sang panganod nga makitaan sa nasambit nga area. Pero sa diri do medyo may part nga hulo sanag, may ara man part nga medyo mahulugal umon nga ka-K5 Aaron. Kay kung mahibaloan
sa ano ni tawag sa weather bulletin balas ang DOST Pag-asa nga tiyang sentro subong sang severe tropical storm nga Julian ang yara sa east sang Apari Cagayan ka K5 aron. So diri sa aton kumbaga wisik-wisik lang ni ang aton nga mabatsyagan sa subong ka K5 aron no, pero ti amo na nga sang tinalikdan nga mga inadlaw Ay, karon hanut. Oo. Ano to kinag Karen no to sao? Oo, aga pa muro. hanutod mo na ko. Oo, nako dawan to si karon ano to katugnaw abi kay 5 Karen. Mga anot kay mo nga temprano pa Karon lang bala. Gani kay 5 Karen may budlay ni ti sino manot si mo da karon kay 5 Karen. Ay, mo nang pala mong kutanon kung sino ang mahanot. Dahan. Kay 5 Karen, kung wala may mahanot sa aton, mahanot ta inom sang DTX Coffee Mix kay tugnaw kay 5 Karen. Ay, subong lang dito kami ang aga ni K5 Romildo tapos dari inom dito expo Mix K5 aron mo kay tinakabatsyag gid kami sang lamig bala especially pagtupa gid sang ulan diri sa pila ka porsyon sa syudad sang Iloilo sa subong yang nga aga ka K5 aron. Tiamo ni sa subong diri kita sa may distrito sang La Paz ang hulo pa ano na nga pag ang talithi ang nagatupa diri sa aton ka K5 aron na muna nga sa aton nga mga ano ni bala mga kauturan sa mga K5 naton ang makit-an taman nga ti man sigdala sila sang ilang payong kag kalo para man panaming sa ulan nga hindi sila mabasa ka K5 aron kag makalikaw sa trangkaso. Amo na nga sa mga ka-K5 naton, syempre di man pagkalimutan nga mag-inom sang Mighty C para ya bakod ang aton nga immune system ka-K5 aron. Sige, K5 Karen, thank you again sa mga situation report sa may area sa La Paz. Sa dugang nga mga balita, bantayan sa pila ka mga public affairs ang K5 News FM Iloilo. Ang ini nga situation na report ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5, healthy coffee, ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas, bangon sa natural and organic ingredients, kaangay sang ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Ini si ka-K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko at Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Live Report. Nabatian naton mga kabyanan kung mga ka-K5 si K5 Karen Padilla. Makita naton ang sitwasyon ta sa may syudad sa Iloilo, partikular dito sa may area sang La Paz. Kontarawon dito ang kontarawon subong kawaan naton. May nag-form diba no? Kung may nag-tipon-tipon nga mga grugalom kag pagtupa diri siyang talithi mga ka-K5. But this time i-check ta no ang pag-asa ta kung kamusta ang daragan sa panahon naton subong adlaw sa Domingo kag sa masunod nga mga inadlaw mga ka-K5. I-check ta dapat tay balon ta aton nga ano ni no ang aton nga panahon agod nyati mangin aware kita no sa if may mga itinerary plans bala kita kung may mga lakad kita updated kita makapreparar kita mga K5 o kung makapaiway kita sa posible na taon katuana no pinagi diri sa pagtutok sa K5 do sa Family Wilo kay ti magakwa kita sa weather update naton mga ka-K5 hibalaon ta kung ti makapreparar ka mo day no hinalik ko rin baga bundak wala may kakimok baloya mga ka-K5 ngati mo na may malain gani ka tiyempo ako na mayara sang pagurandulan no diri sa aton ya syudad sa Iloilo mga ka-K5 mga maning oras sa mga ka-K5. Okay. Okay, ara na. Sige, okay. Sa karon mga ka-K5, ako po naton si Engineer Ferds Rubin sa Pag-asa Iloilo mga ka-K5. Okay. Kapunta si Engineer Ferds Rubin. Sir, good morning. Welcome sa K5 News sa Family Wilo. Kapod mo si K5 Aaron Refolio sa programa nga ereklamo mo sa K5. Yes, good morning sir. Ito ito mga pagpalamati ang itong latest weather update para sa buong Patuloy 29-2024. Sa karon may ginamonitor tang bagyo nga si severe tropical storm Julian ang sentro ara sa kalayon ng 305 km silangan sa Apari, Cagayan. Gahulagin siya sa west-northwest na direksyon sa kalasigon nga 10 km per hora. Sa aton nga latest analysis, dako nga bahin sa Luzon apektado sa ini nga bagyo. Pero diri sa Western Visayas wala ni siya sang epekto gid sa aton. Kita diri sa Western Visayas, generally for weather, araya po ng posibilidad sa mga pag-ulan pang ilat panag-uob sa ibang parte sa rehiyon naton, pero dala ni siya sa mga localized thunderstorms.
hinatugtog sa serangan ng hangin, sa nabagat na nakatundan, ang mga ibabaw sa Western Visayas, din makanay sa serangan at ang mga pagbalo sa kalugatan. Temperatura naton 26 hanggang 33 degrees sentigrado at ang adlaw nagabutlak ina alas 5:39 sang aga todo din sa alas 5:42 sa hapon. Amo neton latest weather update Lendris Pag-asa Iloilo ako sa Steven magandang umaga. Okay, engineer. Engineer, sa masunod yung mga inadlaw, engineer, may pag-ulan-ulan pa diri sa area sa syudad sa Iloilo, engineer? May possibility sa mga pag-ulan, sir, pero usually outside city na siya sa Iloilo and usually ginapalidan na siya sa aton nga syudad. Mga dako nga bahin sa aton nga region, labi na gid sa isla sa Panay actually, isa dako man gyapon sa ulan, mga dala sa mga localized thunderstorms, pero more siya sa mga outside areas. Okay, correct me if I'm wrong, engineer. Ano ning nagapaulan sa aton? Habagat ni o kung localized thunderstorm? Localized thunderstorm, sir. Okay. Possible nga adlaw kay 5 engineer ang pagwa sang bagyo bisan nga dito sa ibabaw sa porsyon sang Luzon dito kay 5 engineer sa ano ni sa magwa sa Parnaton? Posible sir nga Huwebes ang adlaw sa kagahon. Okay, sa amo ring tion ni engineer Mario sa aton may mga localized thunderstorm, wala makita sa may posibilidad gan nga magbalalas kog ni balod ta kaya engineer kag tungod sa pag-ulan-ulan dala sang thunderstorm. Sa karon sir agi na lang to naton nga posible ko sa mga balod kung ang mga thunderstorms na ara sa mga coastal areas pero kung na sa mga inland areas wala man signing epekto sa mga balod. Sige engineer, thank you kid. Yes sir. Okay mga ka-K5 na batian naton si Engineer Ruben sang Pag-asa. Nabatian naton no ang siber ako bagyo ara iya dito sa ibabaw ya sang Luzon mga ka-K5. Kundi wala ga direkta ga igo diri do sa bay syudad sa Iloilo kod probinsya iya sa Iloilo. Kay tibalat yo ang nagapaulan ng sunod dito kay Engineer Ruben ang ang localized thunderstorm mga ka-K5. O bisan nga ti amo ni wala sing direkta gaygo sa nga bagyo, dapat paginahalong kita sa gyapon, no? Sa pagbiyahe ta, ilabi na kay ti bisan nga trotarite ni sus agyan kimo sa pag yas-yas kadali sa paghangin, babasko ga ulan ko hangin, I mean mga ka-K5, masakit-sakit ti gawa kung may karantuan ka kag may negosyo ikaw mga ka-K5. Okay mga K5, oras na ito na 7:30 na sa kaining oras kinatulogin sa kalwal sa inyo sa DTX 500. Mga ka-K5, kung ikaw ba nga may balatian sa cancer, high blood, diabetes mga ka-K5, kag luyag pong tip maukas ginayon, makure na yon ang imong ginabatsyag, mag-inom ka na kung magditon ka na sa paggamit sang klinika DTX 500. Mga ka-K5, actually kadamon na rin siyang testimonya nga nagapamatuod ka epektibo ang mga produkto ni Dr. Emil Oy. Mga ka-K5, mabakali siya sa may klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center sa Ipinagid sa Robinson's Place, Haro, Iloilo City, mga ka-K5. Okay, this time mga ka-K5, sino kita sa ito na nga mga mga balita nga natipon rin sa may syudad man o probinsya sa Iloilo. Kaya sa aton nga mga headlines mga ka-K5, standby na, yari ang nag-init-init, kaya nagabarigaso kabarita nga nakuha naton mga ka-K5. Amay, o kon ng kapitan sang Tabok Suba, kon Tabok Suba Lapas, ginaligar, nag-waras ko nun pero tiyari ko ron si kapitan rin, nagsaka sa estasyon si K5 doon sa FMA Iloilo. Ako diya klaroho ng iyang pangalan, mga ka-K5. Natukoy sa aligasyon siya ni. Matuod ba mga ka-K5 ang gining akto ni Kap dala sa bayta Tabok Suba Lapas. Okay, sa pagkakabalo naton si Kap hindi man ni magamok na si kapitan eh. Nagaling pagkabot sa duty gini, no? Si Kap niya eh. Pero tiyaman ni baloon ta, no? Kita diri sa K5 do sa Family Ilo. Once ka may reklamo, wala kita dayon nag-claim nga matuod ang nambal sa piyak kabahin. So aton dre, ay ako, nagkaroon hanuton, sus patawara. Ito kaya, bay bala bogrong sa kay karoon hanuton. Karoon na ito kaya, no?
Kung may reklamo, amo tayo siring naton, wala kita kapati sa isa piyak ka side. Aton, ginawlata, ang piyak man ka sa diyang kambal, agod nga ti matanaw ta, maway ta ang sitwasyon o kunang statements nila kung ano gibambala na tabo. Kaya dila kita kabaghatag, na sigaton nga kung opinion sa publiko, mga ka-K5, kag di kung sino ba nakakadapat, no? Kay mayari diri info nga person in authority o otoridad sa isang barangay, mga K5. Standby ba no? Dakron sa diri madugay kag sa aton headlines tang amay ginapatihan abusar pisikal kung ginakastigo ang kabataan sa Banwa sa Miagaw. Driver sa motorsiklo nga nakabunggo sa 4 katuig nga bata sa Pasig City. Driver, wala sang tuyo nga maragyoso na sa pulis. Kagina mga K5 baroon ta ang mga detalye sa nga tonya mga balita nga natipon karon diri sa area sa syudad o kon probinsya iya sa nga Iloilo, mga ka-K5. Okay, this time hindi na pagpatugayon pa, no? Kaya ti aga-aga pa rin siya, sikap Cesar, no? Sa nga barangay Tabok Suba, Lapas, mga ka-K5. Aga pa din nagkanto, no? Sa K5 doon sa Family Wilo. Agad niya i-clear, no? Ang iya nga pangalan, may kantanan sa regasyon sa sa mag-asawa nga Mr. and Mrs. Chang, dahil sa may Tabok Suba, Lapas, yung magkantanan sa pagbinaisay na kakabito, no to? No, kaya rin kita dari subong, rin sa subong, kay ipamatian ta, no? Kaya katingog mga ka-K5. No, kay background na mga K5 sa natabo sining background sila mga K5 sa natabo sining nga aligasyon, no? Ti natin yan interview nato na maring mag-asawa ka Chang. Pero ti nasiling nga sang bahin sang sa day mag-asawa ka Chang nga ti kuno warasan sila ni Kap daw ngin mauyan sila pag ginambalan sa kuno sang ano to ka matinaga mga ka-K5. Pero ti ilan na aligasyon, no? Natabo ni mga ka-K5 alas 10:30 sa gabi dira sa may barangay Tabok Suba, Lapas riin ining magpamilya nga Chang kung na magkasawa nga Chang apo nila ng first apo nila nag-celebrar daw sa kaadlawan mga ka-K5. So dira sila daw nga nagtipon-tipon sa barangay Tabok Suba, Lapas, may balay sila dira kag may balay ba dito sa may deka, no? So karon nag-birthday sila kag daw may something dito mga ka-K5 nga gamuhan nila, no? Dito sa may area sang sa may Tabok Suba, Lapas, kag di nagresulta diri sa pagkalawig-lawig nga diskusyonan kag ti istoryanan dito sa may Lapas Forest Station. Okay, pasyal sang live naton mga ka-K5 ugod nga ti kadamo man sa makuturan tang makabati, no? Ka makaibalos yung aton nya mga hitabo diri sa may syudad man akon probinsya iya sa Iloilo. Okay, good morning dira kay Ma'am kon kay Sir Jomar Kibrabe nagatutok man kay Ria May 02 Sinyeres, no? Pero magulang ako si Nigoro. Pariente ko na ni Ma'am Weng Sinyeres, no? Kay Winifreda Sarmiento nagatutok sa aton gid. Kay Manuel Solero nagatutok sa aton Manuel Solero Bilan, kay Balanza Calanoy RG, no? Kay John Paul Eusebio Manaay. Kay Balanza Calanoy RG, no? Kay Jasper Jan nagatutok man sa aton Balya Kampiyon. Sir, good morning. Okay, kay Sir Benny Hermano nagatutok man kay Ma'am Bing Space J. Okay, kaya good morning aling kay Sir Benindra, no? Okay, kay Mama Maricel Baluro Kasiple, kay Mama Dani Labrador, happy Sunday kay K5 Baron. Okay, Ma'am, thank you again. Okay, ara si Cap. Okay, standby mga K5 kay tigra lawalaw din ni K5 Lawrence sa Espia Liman. Okay, si Cap si Sir, welcome. Okay, Cap po ka. Sige. Ilan ko sir? Ilan to? Okay mga K5, this time kaunta ang tingog agod niya maka-explicar diri si Kap Cesar do sa barangay Tabok Suba, Lapas, may kantanan sa ginaligar-garigasyon sa mag-asawang at Chang sa kagabi, no? Nga pagbinaisay dira sa may area sa Tabok Suba, Lapas, mga ka-K5. Kap, good morning. Kopod mo si K5 Aaron Rifoyo sa reklamo mo sa K5. Welcome, Kap. Okay. Sige. Kap,
pwede mo kami makapisol-isol gawa sa microphone, Kap? Okay, Kap? Sige. Sige, Pastor Kap. Sige na, pwede, okay na. Sige, Kap, pwede mo kami ma-explikaran. Ano ginatabo? Paano ni natabo, Kapaw? Kay sang kagabi, pag may ara kami da nga ordinance bila, sa amon nga may ara ko da nga signboard nga no parking bila. Okay. Karon, pag-abot namon dito ang no parking sign ng talikod. Sino nagpatalikod, Kap? Uway ko kabalo kung sino patalikod sila man. Sige. Karon, ginpabaliktad ko, kuaning motor. Okay. Kuaning motor kay para wala ta violation. Ginsabat ko nga niya, hindi ko lang pagkwaon. May ang si Red Doors nga naabla. Okay. So niya, hindi ko lang pagkwaon. Kukuhaan na lang para wala na tano. Tapos ginsabat ko nga, kung hindi ko pagkwaon, manukaw. Dito ginangkat ka? Oo, kapitan ko na ya. Okay. Tapos ang manikanday sa mga niya, may birthday to sa ila, ano to mo. Okay. Waay kuya makusar sa ila nga ako nag-birthday da sila ya. Wala gid kuya siyang ginambal sa ila nga way na ya. Way kuya konsenyo ya mo. Ang ako niya nakigan nga taas tingog ko nga ako kapitan sabton mo ko sa amo sadto. Okay. Do balik kagwa nga do wala sa sang respeto. Oo, respeto ya kag kalaway. Pwede ko na to sa tanim arestar ya kung ano kung kuan galing kay tungod nga bat daw kuan ko man asa mo na mayo gina sa basakon. Okay. Ti karon amo to blambal ko blang ko nga amo to yambal man. Okay. Tapos karon sang pagkatapos ng tunag ano nagpa police station ko mo. Okay. Ini mag-asawa mismo nangayon na sa akong pasensya. Oo. Nangayon sila pasensya pasensya lang gid goy kami kabalo sang amo to gali mo. Okay. Ti karon igo niya na batian ko sa ngaga naman niya. Amo niya nga nagmangoy ko kuno mo. Gani. Kay ay na kap sir ako na mo niyo. Wala kuya sang kon dipuga professional mechanical engineer ako mo. Ang kapitan ako sa lingkod di punggulya amon ko ni nila na huyan kuya ano hambal sa ngaban nga kapitan sa mga classmates ko naman. Okay. Taman na nagkadto ko de ay clear ko blatane ngalan kuya blang. Okay. Way kuya ka sir sala mo way kuya kon sa ila na ya. Yes, amo gani Kap actually welcome ka di. Pero ti kagabi ti kuan napon bisan ka ti lagpas sa oras namon dito nga may oras ba Kap ang duty sa reporter. Pero to kagaho naman to actually ako reporter ako to kagabi pero nagsapak kami sa inyo gani kay way kabi kabalo way ka kabati o kon way ka kasako kay ang sitwasyon nabi kagabi sa Lapas Press Station do kay init ba Kap sang tensyon. Wala kami nag-intervene for the sake nga patawhayan anay. Oo, patawhayan. Sir, kung ikaw man sa lugar ko. Yes. Ako nga kapitan, sabton mo ko sa amo sina. Nga, kung hindi ko di pagkakalman, no, kao? Tibi, ako, kalaway naman na siguro, pwede ta na ganing assault ng tatani, kung may lang ko gabalikin sa imo nga, mayuhay kita eh. Okay. Why set Kap ka doon naglabot kito pati as dato day Bester Chang nga naglabot ka pati ka mo dito Kap drag dito ang kuan mo dito ang signboard. Dito man ang kuan dito man ang nagsabat sa akon. Why kuya kay may birthday ko na dito. Okay. Ang iya nga gin kuan nila chan nga na iya. Do ginahingabot ko na sila. Okay, ang anong rason na matuod da? Okay. Pwede ko maanong previous. Okay, sige Kap, go ahead. Ang previous ka na sa una, may ara na kami ng ordinance sa may dira nga hindi pwede ang parking mo. Okay. Saan ka pamati na sa subo mo? Okay. Ginsita na sa sir sang akong tanod. Hambalya sino nagsugo sa imo? Sikap mo, sikap. Okay. Tao gato kay to bangon ko, tinano naman na yaman, naman na siguro do ka ano bilang, do way nagid sila respeto sa ako na yang tao gato kay to bangon ko. Okay. Pwede na to kung sa tanod to, pwede na sa ano sa tanod to, ay respeto ang tanod man. Okay. Do ambot tungod siguro sina basi masiling siya nga ginahingabot ko sa duro gina sa laya. Away kuya gaano tani ang sa kagabi to ya. Wala gid ko nagambal sila nga bisan may birthday ka mo daway kuya nagambal sa inyo. Galing nagakuan sa siguro nga siguro nahingabot ko siya. Okay. Saga to singitan ni sulod to yang Oo. Tapos nagambal ko nga sin ko gwada kay istoryahon ta ka. Way kuya mabal nga gwada kay anon ta ka. Way kuya mangangkat sa iya. Way isang threat na tabo. Way kuya isang threat di jam gwa kada kay istoryahon ta ni. Dito kita Kap ganagahantong na sa porsyon nga nangayo na sa pasensya. Ano na intindihan nila ang ugat? Dito na sa police station nga sa nang pati ang bata yato nga nagakuan nga magwa to. Nanga sa kompensya mo. Tatlo sila, nanay niya, tatay niya.
Abi ko yan, tapos na to. Kaya basahan ko na yung ano niya, muna yung interview nila. Pero Kap, ano rin? Galing kaya ang interview sa niya before pata nagkadto sa PlayStation. Oo. Naintindihan ko na yung reporter, wala na problema. Okay. Kap, ano may dumot sa imo ang mga pamilya Chandra? Ano man? Ambot lang kay kadamo naman asang panuwi ko kay sang adlaw man to ka amo man tong adlaw 2 days ago man binom. Okay. Ginatrasahan niya na ang bata sang kagawad. Okay. Ko. Nag-atras sa dito sa may anong balya? Gandi ka naglikaw yung bata. Sali nga wala ka busina. Okay. Kung wala ka siya sa busina, may ginabaligya kung itong busina, bakal ka. Okay, dabari amo pag isa sa posible. Ay ko kantindi. Okay. Mapoderoso. So, ay ko ka. Kalaway na sermon naman ba? Hambalon mo yung huwag ka busina. Okay. Sige lang Kap, pero at least subong, nagtumaga na ka mo dito sa may police station. Kag kasubong ba na istoryahan nyo dito? Subong kay Tito Bigo Gadlaw Kap, anong naistoryahan nyo? Ano na ka mo? Ariglo na kamo Kap? Nag-istoryahan na ka mo? Anong resulta sa inyo? Nag-ariglo ko to to sila na nga isla sa akong pasensya. Okay. Kaya nga akong to gabi, nga silang ko hindi lang pagliwata. Okay. Pasensya kung taka mo, pero hindi lang pagliwata. Sa sunod silang kung aliwatan mo hindi lang tamangkuhan sa barangay. Idiretso ta mo sa police station. Okay. Sige, Kap, mensahe ta Kap sa kahinginan, publiko, ilabi na kakilala sa imo, kabalo nakasulod sa itong information, kilala kang mechanical engineering, gali? Kap? Lisensya ko yan. Oo, message ta sa... Gingubay nga ako, niyang dignidad sa mga classmates ko, pareho ko nga kapitan, nga nagmaoy ko to, wala naman na, hindi naman na namin, tiyanuhambal sa akon sa mga ano to man. Ano ba tani, kay Bikuya na yan, okay naman to tani, ginapasensya ko naman sila, pero ko kabalo nga mo nagilaya. Isa pa ka message mo na lang bilang ama isang barangay, ang role bilang isa ka barangay kapitan, sa isa ka barangay Kap, message ta. Muna ba sila kung tani, ginimo ko yan, kung way kuya gabi, way kuya magambal na napakalain ko na sa ila. Way kuya sala sa ila yan. Okay. Way kuya sala sa ila, mo na ganihambal ko, ganyan, pasensya ko taka mo subong, pero hindi na lang pagliwata. Okay. Tani, hindi na pagliwata. Kagang gusto ko lang ibla tani, kung kapamati ka man Sam, bawian nyo na yung inambal nyo sa ako, no? I-clear nyo, i-clear nyo. Huwag kuya, sala sa inyo, ha? Nga, ginguba nyo nga ako niya, dignidad ya. Okay. Oo, i-clear nyo lang. Ayaw ka mo, kung gin-post nyo na sa social media, ngayon ka mo sa social media, para tapos ta. Sige. Okay, Kap. Muna na ako, sir. Alright. Sige, Kap, tingnan natin yung makuha dito ang tugang pahayag na Kap no, ni Sir Samuel sa mga pamilya Chang. Kunyati, maklaro man sa pinagay sa social media, sa K5 sa family. Kap, may luwag ka pa idugang? Away naman. Ako na nga, gusto ko lang bawion nila tong ginambal nila. Way kuya, hingabot na sa ila mo. Kung ang iyato yung hambal, gabi nga daw ginahingabot ko sila, way kuya. Wala gid. Ang akong tuya tani nga amo na blagan hambal ko sa inya sa ila gabi. Masi nagtaas ang tingog ko bla sa gabi. Okay. Kung ka mo sa lugar ko. Okay. Ako isok-sok ba yung sapatos, ang tiil yung sapatos ko man nabi. Nasabton ko sa isa ka tao lang. Kung hindi ko ano himuon mo. Kagabi sa police station to, anang bata na nangayo sa akong pasensya man. Nagambal sa kanin nga. Kap, siya lang umot nga nambal ko to man. Sige, okay. Sige. Okay, sige Kap, thank you again sa pagkakadto. Kag bisita mismo sa K5 sa family. Lagi kami dari Kap Factory, willing kami mamati sa side nimo, mag-explain. Kaya sila paklaro. Why kuya, ang kadto ko diya kay na why kuya gut sa reporter no. Okay. Inyo na ya trabaho kay hindi ko sina. Okay. Ang gusto ko lang nga maklear ka kalaw ay gid. Oh, sige. Tingwa na tong ka pa. Ay importante okay na. Ano to be kun makadtuan nyo to sila na. Yes. Aliwa. Tingwa na to na. Pwede abi. Oh, tingwa ta Kap. Sige. Para ano taman kun kanang gid ilang aside kay ako kung sige lang din ako sige lang. Sige. Kap, thank you again sa time maginatag diri kag pagbisita sa K5 sa family Wilo. Kap, good morning kag God bless, happy Sunday. Oh, thank you gid ha. Okay. Sige Kap. Okay.
Nagapingit. Mga ka-K5, napatian natin ang pahayag ni Kap Cesar no, sa barangay Tabok Suba, La Paz. May kantanan rin siya nagluntad no, nga pag irinaway din na kagabi kada pag binaisay no, sa may area sang Tabok Suba, La Paz, mga ka-K5. Kaya ang natabo mo niyo mga ka-K5, mga alas 10 imedya sa gabi dira sa may Tabok Suba, La Paz. Kung pamilyar ka mo dira na kung halig ka mo na sa may Costilo, pasunod dira sa may area sang Puerto Real para mga K5 no, madara kaya maliko may iskinita dira na makasunod ang daang motorsiklo kamay nga salakyan paliko ka dira sa tuo no, mga ka-K5. Kung mag-agi ka dira maagyan mo dan balagid na day sa mga Mr. Chang sariin ang ginapunto diri ni ang ginapunto diri mga kabyanan ni Kap Cesar ang pag-parking no sa nga motor sa kundi pagliko mo dra ginamo na dra gid ko na parking kag may pangalan man kag may signage man nga no parking. So karon bilang amay sa barangay, otoridad sa barangay mga kabyanan, ginatuman niya lang no ang iyang trabaho sini nga sabayon ng kutob sa nag-obstruct dra sa dalanaw nila nga ti pananglita na biway tagi pa ginapangayo no kay ti may pesa kakaluntad ng mga sunog kakabutayan kisa nga magsulod ang fire truck naton kay tinga congested ang area. So ang ginapunto ni Kap ton palayo na ni siya ginambal naton nga sunog way tagi napangabay sila ton gina example talaga. Ang iya ni Kap sini nga ginadiretso ang pagka ano ni no ang authority sa barangay manaway i-istoryahon sa insakto mga ka-K5 kay tinakita ya ginsaway niya nga hindi na magparking may nagbaliskad pag isang signage suno kay Kap pero tiyan mo nang masasakit mga ka-K5 no kumbaga unang nga bes pagsaway sang kapitan way ka nang namati ginbaliskad mo pang signage anong kuha niya ba naman anong kuha niya mga ka-K5 o kamo bi ano da kamo pangunaw na butang niyo kaugringon niyo sa pagkakapitan na be. Ibutang nyo kaugringon nyo sa pagkakapitan. Kung ano mabatsagan ninyo, kung otoridad ako sa barangay, no, butang tabi ko na barangay kagawad kamo, kapitan na kamo, no? Kung may ginapatuman kay ti, ini mga barangay official, may mga ano ni, no? May mga ginapa-implementar ng ordinansa, may mga ginapatuman dira nga mga purisiya dira sa may barangay nila. Karon kung hindi mo na pagpatihon, ang ining ordinansa nila, hindi man ni para sa ila kaugringon kundi para ni sa kadaman. So kangay namlas layi naton, ginobra ang layi, hindi para sa personal interest, kundi sa interest sa publiko. No? Sa mga ka-K5 ta. So manang napunto ni Kap na insulto si Kap gari kagabi. Kaya tiyan mo to, ginabariskat tong sa inin sa no parking. Tapos, sining tinaw niya man nga sa Red Doors, ang ti nakaharaman si Espiritu diri sa Bacolobong kay Limnon. Sos ka daw hangkat pa si Kap abalya kay Kap Cesar. Nga ko hindi ko di pagkuhaon na motorsiklo. Di ano naman okaw. No, matakan si Tatay Dex yan. Kabati sa ngambal Tatay Dex sa Red Doors. Sampalin mo. Ay, di ba na Tatay Dex? Sina magtapahan. Kaya taon na rin baka K5. Hindi abot sa rigon. Garagatag kita sa testamento. Hindi nialin sa personal naton yung opinion, no? Ngayon tanaw naton na rin. Ginaway naton no, sitwasyon. Kaya ti magsilikit na kapitan sa barangay, person in authority. May mga otoridad sila sa barangay nga ginapahulag nila. Kaya gapate kita nga may mga decompartmentalization. Ambot siningon, lain ang personal nga panggawi nga ginabutang mo sa barangay, kilain man niya ang bilang pagkakapitan mo, no? At siguro tingin exercise na ni kapitan nga function mga ka-K5 nga ti drang dala na, no? Hindi mag-traffic tira mga K5. So para kagabi na husay na sa nga La Paz Press Station, nakita na tonto kagabi ti actually temprano nakita ako naghalin nakita kay di na magkaagaho na dito. Kay ningko kay K5 Jason Talaron aga pa, no? Ang aton nga duty nga nagpuli kita. Ningko ipaluhap na naton boss pero ti pasalamat kita si Kapgid nagkadto sa aton nga stasyon diri. Agod nga iklaro ang iya nga pangalan mga ka-K5, no? Kay ti sa side naman to yan ni Nanday pamilya Chang dito
nga ano ni nagpangayo man sa pasensya no sa kapitan mga ka-K5 matapos nga ibaluan kang naklaruhan nga di tungod malanggal ito sa parking tapos nagginamo-namo na to mga ka-K5 no imbis isa lang katawo ang ginsaway ni Kap nagresulta pa sa pila ka individual ang nakontra niya no iti amo ni mabudlay akto ni mga ka-K5 kun mag-baton kita sa impormasyon abi hindi kita magpadaso-daso no nga ti kunabi kon pumuluyo kita sa isa ka barangay dira no kanakabaton kita sa information nga ti sikap amo niya mo to ni pagpatihad ginayon imbestigar kita no kay ti kon one-sided ka lang ya karon adi pati ikaw yabay dumot kes kapitan no dumo na siya bala so dapat kung ikaw ang pumuluyo sa barangay di ka magpadaso-daso kati mamati sa chismis sa piyak chismis man ni amo to kay komo kilalahay kamo kay ti kon ang arkabyado karon nga party o kon piyak kabahin kag ti abyan mo kilala mo iwag kay balo sila may sala pa mismo ti karon nagpariluoy dito kami nagpati hasta nga ti pintas ka man kamot nagpati ka ba gid sa ruso sa nga ining tawo at ikaw nangaway ka man to tiway kakbalo sala gali sa nga ginakampihan mo mga ka-K5 kay nga wala ka nag-imbestigar. So, mga K5, let's be careful to gossips na we hear, no? Mga ka-K5s palibot ta. Dapat ikawanta na, no? Mga ka-K5, kahit iba nagapati, kay ining chismis na galabot, sila miyara ka patukod, miyara nga ba hindi, but maging safe kita, kag hinuwag kita sa mga kataragbad, i-validate naton. Yun ang mga information nga na-receive ta, mga kabyanan. Okay mga K5, oras na to na 7:54 sa gagay. Hindi ka oras kitulogin sa inyo sa Kaluan. Sa nga klinika D3 Bayo, no? Kung ikaw ba nga may tulo STD, may acid ka ba mga K5, may mga fungi, infection ka ba sa tiil, no? May mga katol-katol ka pa, imnis ang D3 Bayo. Ang D3 Bayo, pwede ba na nga mausap mo siya ba, no? Mausap mo siya, butang mo siya sa mga open wounds ni mo, mga K5. Mabatsaga mo na nga madasig na mag-ayo tungod sa mga bastante kung magkaranon sila nga mga ingrediente natural nga mga sangkap lamang natural sila nga mga sangkap mga ka-K5. Ganyan mag-inom na sa klinika D3 Bayo. Okay mga ka-K5, next time this time na ikuha naton ang ining reklamo do sa biyak kabahin dira sa may area sa Banuasang Miagaw. Mga K5 kaya pa K5 Lawrence. Okay, ikuha naton si Ma'am Jill ginsid naton dahil sa taga GCA nagtalang kita sa GCA K5 Lawrence. Okay, ini may kantanan no? Sa ining ginarigar no? Amay ginpang kastigo sa ding mga kabataan draya sa Banwa no? Sa Miagaw mga ka-K5. Okay, standby kay ginaano ni K5 Lawrence ni Chef Lawrence ginaplaster siya ni ari may kantanan sa pagpangabusar niya sa sa ining kabataan nila ining masakit-sakit ni no nga kaso padang dita dabi nga kon mapatpatan ni sa korte naton mapalpagani sa kadesisyon sakit-sakit ni no mapudlay no standby na kay baloon ta ang statement sa sadig reklamo nga si Ma'am Sil Birel sa area dra sa Banwa sa Miagaw so karon gina-contact ini ni K5 Lawrence SP Soliman mga K5 na okay, standby na ka magkatamyo kita anay sa aton mga taga Tumaranaw karon sa aton yung Facebook Live mga ka-K5. Okay, ginatamyo natin si Ma'am Marita Yamichirina Amalia hindi magsawsaw sa isyo, no? Kay Clara Joksing, Florida. Amalia, good morning sir, happy Sunday. Okay, kay Benji Astorias. Amalia, Marita Yamichirina, kung barangay official ka, amoy na mag-inom para serving a role model sa imong constituents. Okay, kay Benji Astorias, good morning. Kay CGGS Dumangas. Okay, good morning, Madrana. Kay Ruben Molina, kay Norma Dana Baldoque. Okay. Kay Ria May 02 Senyeres. Nagatutok man sa atan. Okay. Sa mga K5 naton, ginakontak pa rin K5 Lawrence sa SP Soliman ang ining reklamo. No? May kantanan sa kinarigar nga pagpanakit sa amazing ang mga kabataan. I-check tanay. Amagid kay Mama Rita Yamichirina, amagid kay 5 ma'am, no? Amo na gani, na hindi siya hubog, nakainom lang. Baroti,
Amo namang budlay man, no? Kung nakainom kita butang lang sa lugar, no? Amal din ni ako nang hindi isa hubog, nakainom lang, no? Bali Ma'am Maria Lorna Alvarez, no? Amo na gani, ma'am, okay? Okay, sa mga K5 na ton, mga ka-K5 na panihog mag-share no, sa aton nga Facebook page ni K5 Dos FM Iloilo. Lakip na ang K5 Dos FM Sara, mga ka-K5. Kaya may operating nakita no, sa aton nga bagong estasyon dira sa K5 Dos FM Sara. No, muna siya mga cater sa inyong mga balita dira sa may Quinto Distrito, mga itabo dira sa may mga coastal towns na ton, no? Mga ka-K5. No, kay ang aton nga K5 Dos FM Sara magabukas na sa Lunes kung ang opening niya mga ka-K5 kag sa aton niya syempre no sa aton station manager dira si Ma'am Manilyn Baropalek, mga ka-K5. Okay? Na tingwaan, okay mga K5 na tingwaan tani ni K5 Lawrence especially man ining complainant to. Ini may ginangkantanan ato balang ginaligado ging kastigoy ko yang bata dira sa may banwa sang miyaga. Pero tingwaan Andre say ni sing aton nga technical partner nga makontak bara ining complainant pero daw ka malabo no ga ba kuha pa ang ining mga ka-K5 ining payag no sang ining reklamo mga ka-K5. Bari ko ang tanitan kay nga dako ni siya nga concern abi no sa pamatan-on naton nga ti bata nimo kun matuod giman no mga ka-K5 bata mo sakiton mo patapos mga ti ginhuman riya sa ano ni no tapos magin pahuman sa sunod sa kabulan sang son sang imo nga misis sa convivent partner mga ka-K5. So amo ni tani ang concern naton nga ang concern nila ni matulupang danta mahatagan ta sang laygay ining tigreklamo pamilya niya kay ti sa information makapila na nga beses kay ano ni no nga ginakastigo sa sining amay ginaligar pagkastigo sa ginagamay sa iya nga mga kabataan. Okay, mga K5 na makanta na naman samtang ginakontak para K5 Lawrence especially ba ang ginigtig reklamo. Dili kita na dito ang kita na mga K5 sa sining headline ta ini may kantanan sa driver sa motorsiklo ang nakabunggo sa ngapat kituig nga bata sa Pasig City. Pero ti driver kuno wala sa tuig nga malagyo. Ni K5 Lawrence nag-text ni siya gali. Nag-text siya kuno K5 Lawrence. Oo, sa Miagaw. O nag-text siya kuno kay mga ka-K5 diba si White sa Malagawa signal basi kung barangay ito may tagawa signal marami tiya ba nagbabudlay sa aton yung pagsiderayon o subong nga ti ka baskog na sa aton nga teknolohiya. Okay, ginakontak karon sa aton nga technical partner. Okay, mga K5 standby no pa-share sang live naton nakisamtang way pa makatamyo kita na sa inyo no. Ginatamyo naton si GC James Garville sa katutok sa aton. Sir, good morning kay Sir James akon kay Sir Ethan James Sarmiento da sa may Bacolod City K5 Bacolod mga ka-K5 no. Okay, pa-share sang live naton. Okay, sa mga taga barangay Timawa mo no nagatutok man sa barangay Salvacion Abogabog Mulo no da sa may sitio Matawhay Barangay Tabok sa Baro dahil tiyay tiyay Sanchez na nang ng Mark na mga katiyuan natin katutok na subong sa area dra sa mga listeners natin sa may Barangay Desamparado Saro mga ka-K5 nagatutok ban no? Sanday sa mga kutunan natin dra sa may Banwa sa San Joaquin hilabi na ganda sa may Barangay Tasdan
Okay. Unattended yan. Sige, mga K5. Do, pigado, ganun signal niya. Sige lang, mga K5. Sa ilo kita, dito rin na lang sa may area sa Pasig City. Hindi makantana, no? Apat katoy ka bata, ginapatihan hit and run sa iyang, no? Sa driver sa motorsiklo. Pero ang driver, wala ko natuyo sa Malagyo. Ini may mga K5 nagluntad ining insidente. Dira sa may barangay Salngan, Pasig City. Mga alas 2 o kung mga udto ni kahapon sang kahapon, no? Pizza 28. So sarin, sunod kay Police Captain, no? Sunod kay Police Captain Maria Rosario ang Maria Rosario Miranda, ang Deputy Chief of Police sa Pasig City, Pasig City Police Station, mga ka-K5. Nga nabungguan sa driver ang bata. Kahit tuyo pa niya nga magbalik kung tani eh. Tuyo niya pag magbalik. Kung makita sa CCTV natin, kina-flash sa aton niya Facebook page, ang motorsiklo mo na siya. Amo na siya ang motorsiklo nga bumunggo. Karon sa kita niya sa driver sini nga nagkaginuha na mga himata ba no sa ining apat katong kabata nga lalaki dere. Wala na siya nga magbalik pa nga tungod ko sa kakulba mga ka-K5 no kay kontrawan sitwasyon niya siya lang isa wala pa sa upod mga ka-K5 na ginawa na tong mga paryente to sa nga apat katong kabata. Diba si kon kastiguhon sabra no. Makita pa nga surunahan sinang post sinang balay dira sa may Salngan, Pasig City. Nagpundo siya. Nagduwa-duwa sa mga K5 nga magkuntanawan man sa aktwasyon niya kay na sa CCTV. Nagduwa-duwa sa mga magpundo, no? So anong purpose niya nga magpundo pa siya kung gusto man tani by ali, no? Ining minor de edad. It's either mga K5 papunduhan niya, buligan niya o kung gaduwa-duwa siya basi kung kastiguhon siya, mga ka-K5. Amo man na nakisay, no? Makait inran ka, it's either abing away kagid ti Espiritu Santo, bayan mo to ginibungguan mo, away ka na kagid black kaluoy. Sorry kung tanawan sa kwason, sa hulag citizen driver, mabalik ni siya guro, no? Kagburigan eh. Pero tibase, karon lang buligan sa kag-burigan siya, no? Basi kung burigan mas sa Santa Pongol, sige mata sang ining biktima, matapos katigin hitinran, at mas mayo na rin sang nalagyo sa mga K5. Sunod sa pulis, o kung sunod kay Police Captain Miranda, nagdiretso pa rin sa police station, madiretso sa tani sa police station. Kag dito hulaton ang ining ginikanan sang biktima, mga K5. Pero, naabdan, no? Mga ka-K5 na okay sang nagli no sa pizza 27 nagli na tabo mga ka-K5 pero kahapon sa pizza 28 nagpadulong ni sa police station ining driver sa motorsiklo kag humble sa pulis ang natabo kay ti na konsensya sa kanang mga ka-K5 willing siya magbulig tos pamilya kontakon ng pamilya sang minor de edad sini nga iya nga nabungguan. So mo nang ginapasalamat sa kapulisan naton nga nagtuhaw ining driver sa motor kag wala sing intensyon nga malagyo. Nagdalagan ng iyagin padalagan niya ng motor niya ibutang man sa sigurado nga kaugalingon. Diba sikro ng pagbunggo inay sa ining minor de edad. Kung nagpundo to siyempre sikon binono sabi way takbalo nang ibisan basi binono siya tirohon siya abi. So pa kita kabalo no siyempre pwede nga matabo. O tiko na muna ang yang rason mga ka-K5 acceptable ba na no? Kaya nagtuhaw sa ganit sa pulis sa ganit tubangon niya amot silingon wala sa sang tuyo nga malagyo. Okay, ginsiling pa din ni Police Captain Miranda subong adlaw ni sila napit sa 29 oy nagadlaw tiya man subong apit sa 29 mga K5 baga tubagay ni nung ginikanan diri sa biktima ang kagining driver ka magistoryahan kung anong resulta no sa sining nagruntad nga insidente mga K5 samtang ini nga minor de edad ginabulong diri karon sa ospital diri sa Iloilo City matapos na ang diri sining Bakiras no sa iya lawas kag ulo mga K5. Okay sa mga K5 naton na kay Sir Benji Astorias, good morning. Okay mga K5 no, mga kulapos kita sa oras. Mga rasot-sok rito sa ista no. Mga K5 magkabarikation no kon susturutugnaw ni. So mga Domingo nga adlaw, iti banda yaway simba kon basikon lain ilang relihiyon mga K5. Kati naga pa ron inat-inat pabala sang karawasan ni Rada.
O kung nagkalabing-labing pa kay misis, no, kay ti basi kung nagsimba lang yung mga kabataan, sinanay kag tatay, na biden sa palay, pero ti kon short time, mga short time ginatawag sa mga kabataan, o kung mga quickie, mga ka-K5, mga quickie ka, pero ti mga K5, wala sa parsa, yung mga taroy-toy, yung mga chorizo Bilbao na mga K5, so bugtaw ka muna kay subong bukas ang klinika di Alternative Medicina. Backline nyo na si Mrs. Si Mr. nyo, Mrs. Kung pamaskog sa taroy ito, backline nyo na sang extend food supplement for men. Kung ang ungka frayuber ka din, ga-extend ka makayo na. Ang paglabing-labing pa yan, ninyo ni Mr. hindi ma-extend. So makainom kasi di extend food supplement mga K5. Ya sarang nino nga magapabaskog sa imong nga kargada kag hindi lang one round na makayo mo mata kay misis mo kundi hasta pa no, round 5 round 7 pag gusto ka na kung may puwersa ka pa mga ka-K5. Mabakal rin sa may klinika di Alternative Medicina and Wellness Center ni Dr. Emil Oy sa tabad ng isa sa Robinson Space Haro, Iloilo City. Kung mabakal mo rin siya mga K5 sa may ipeng sang okay kung sa mga butika nga maripit sa inyong lugar mga ka-K5. Kung natakaan ka naman, kung natamad ka magbiyahe, babakal sa mga drugstore, babakal nyo man siya online. No? Dira sa may Shopee kung sa Lazada, mga ka-K5. Okay mga ka-K5, nakakulapos sa kita sa oras. Sa sunod na lang, no, mga K5, mga kitaan na kita no, sa aton niya pagwaragwag diri sa reklamo mo sa K5, mga ka-K5. Okay, sa pangalan na lang sa aton K5 news reporter, sila K5 AJ Cordoba, K5 Caribadilla, ay sa aton man on wheel si K5 Ramilo Palek, kag sa aton newsroom department si K5 Weng Seniores. Kag sa aton man technical partner, ay iban pa may nakagwapo nga technical partner si K5 Lawrence Espea Soliman. Kag sa aton nga halamdon nga Chief Executive Officer ko na Presidente Dr. Abel Itangoy. Kag siyempre ang malwa naton nga Area Manager, Station Manager. Thank you kid to kay Station Manager naton sa oportunidad nga ginhatag niya mga ka-K5 ug niya team ma-develop ang aton nga abilidad. Okay, kay Sir Ray Espea Obela, kun kay Sir Ray Espea Umalay. Sir, thank you kid mga ka-K5. Kaya ko naman mga K5 si Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kaligawan sa Iloilo. K5 News of Ang. Kampiyon sa Balita.